Yari ang mga dagko nga mga balita nga natipon subong nga adlaw. Para sa mga headlines, PopCom nagpahanumdum sini nga Valentine's, there are more ways to express love than sex. Dry run sa first town jeepney sa probinsya sang Iloilo, suguran na sa February 15. 2 imported malaria cases na lista sa Region 6. Subong nga nagahilapit ang adlaw sang tagpusoon o kon Valentine's Day, masighimo ang tanan sang gimmick ilabi na ang magkarelasyon para extra nga mapakita kag mapabatyag ang paghigugma. Gani ang Commission on Population and Development o kon CPD sa Region 6 o kon PopCom ang nag-remind sa tanan nga madamo sang pamaagi nga mapakita kag mapabatyag ang pagpalangga kag indi lamang sa pamaagi sang sex o kon pakighilawaz. Suno sa PopCom 6, pwede man maka-access ang contraceptives sa drugstores or rural health unit para masiguro nga hindi magbusong nga wala sa oras. Ang paggamit sa contraceptives ang hindi lamang makabulig sa family planning, kundi nagabulig man agud malikawan ang sexually transmitted diseases. Sa pihak ng bahin, gina-discourage pagid sa PopCom 6 ang mga pamatan-on nga mag-engage sa sex bangod nga makatuga ini sang risgo kag pwede makaguba sang ila buwas damlag. Mismo si Iloilo Provincial Planning and Development Office Chief Mario Nilos ang nagkumpirmar sa Panay News nga ginset nila ang dry run sa first town jeepney sa February 15 tubtob March 18. Sa dry run, i-check sa provincial government kung ang ginbutang nga number of modernization units sa proposed local public transport route plan o kon LPTRP ang bastante o kun kulang. Hindi para man mangin aware ang first town jeepneys ang designated unloading and unloading areas. Ang first town jeepneys ang naga-cover sang Atun, Leganes, San Miguel, and Pavia. Sa tiong sa dry run, mai-deploy nga enumerators nga magalista sa mga importante nga detalye kag ma-observe kung may problema para makahimo sang adjustment sa pag-draft liwas sang proposed LPTRP. Bilang preparasyon, ginsugid ni Nilos nga ongoing ang preliminary assessment sang technical team sa field, ilabi na sa mga terminals. Nagpatawag man sang coordination meeting kaupod ang masobra 30 ka transport cooperatives sa probinsya para pangayoon ang ila kooperasyon kag suporta. Nagsulat man sa provincial government kay Iloilo City Mayor Jared Tanyas sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Department of Transportation, kag kay Iloilo Provincial Police Office Director Colonel Ronaldo Palomo para sa aktibidad. Duha ka mga imported cases of malaria ang nalista sa Region 6 subong nga tuig halin January tubtob February. Ang 2 imported cases sa malaria ang nalista sa syudad kag probinsya sang Iloilo, lunsay lalaki kag mga overseas Filipino workers. Kag may history sang travel sa Africa kung sa diin endemic sa gihapon ang malaria. Suno kay Dr. Bea Natalaray, Medical Officer 4 sa idalom sang Infectious Disease Section sang Department of Health 6, na confirm nga malaria ang diagnosis sang 2 OFWs matapos nakitaan sa mga sintomas rason nga nagpa-check up. Sa case ng OFW sa Iloilo Province, nagwa sa investigasyon sa DOH-6 nga nagkahilanat ini kag bangon nakaagi na siya sa masakit sa malaria sa Africa. Nagdesisyon siya nga magpakonsulta kag magpanugid sa doktor sa iya travel history. Sa case ng OFW sa Iloilo City, may ara ini sang prior diagnosis hasta nga nahilanat kag nagpanugid man nga naka-travel ini sa Africa rason nga ginkuhaan man sa blood smear. Outpatient na karon ang duwa ka OFWs pero under monitoring for 28 days bangod nga regular ini nga ginakuhaan sang blood sample para masiguro nga wala na sang presence sa malaria parasites sa lawas. Hinatagan man sila sang DOH-6 sa mga bulong. Ginhambal ni Natalaray nga hindi naman bago ang paglista sang Region 6 sang imported cases. Ginathag man ni Natalaray nga bisan pa nakalista sang imported cases ang city and province of Iloilo, makabig sa gihapon nga malaria free ang rehiyon bangod nga wala sang local or indigenous case nga naghalin gid mismo diri. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.